Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:42. Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Miyerkules Santo, Pitsa 31, katapusan nga adlaw sa bulan sang Marso, tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyu nga aton talakayon karon nga adlaw. Idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako ang mabulig sang D3
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44, pamati kamo mayo, kay ini importante, ini kabalo ako, nga kadamo sa luyag, magbakasyon, magkadto sa pila ka mga matahom nga lugar, sining Semana Santa. Unahon ta, Sipalay, temporaryo, hindi magbaton sang turista. Bisita man ang lokal nga panguluhan sang syudad sang Sipalay. Sa advisory nga ginpagwa, ginkasugtan sang local interagency task force nga dumilian ang pagsulod sang mga turista kag mga bisita nga magapadulong sa ilang mga abyan kag pamilya. Walk-in, hindi pwede. Kag mga sightseeing, balangas limo, lagaw-lagaw ka lang. O kon D-trip dito sa Sipalay, umpisa. Alauna sang hapon, karon nga adlaw, tubtob Abril 5. So hindi kamo pwede to magsulod nga maglagaw lang, D-trip, kag iban pa sa syudad sang Sipalay. Kay sa karon kadelikado sang panahon, pero areho, para klaro basi magsalangisag bala, ginatugutan lamang na makasulod sa Sipalay ang may kumpirmado nga booking. Ginasulit. Kung may booking na kamo nga daan, tugtan kamo nga magsulod. Amo na siya ang bag-o nga pagsulundan sa Sipalay. Pero kung magpadulong kamo dito para lang maglagaw, para magkulukadto sa ilang matahom nga mga lugar, hindi kamo pahanugutan. Kinahanglan, may ara kamo pre-arrange sa mga pamilya mo dito antes nagligad nga mga sinimana. So, kung wala ka booking dito, no pwede, sir. Hindi ka mo makasulod. Ano pagid ang talandaan? Ang Punta Taytay, kung pamatian ta kahapon, si Bacolod City Administrator Imang, sirado man ang mga resort sa barangay Punta Taytay sa Easter Sunday, Domingo de Pascua. Amuning gadugok ang tao da, sirhan. Amoy na ang ginkasugtan ko sa mga resort owner sa barangay Punta Taytay. Kay karong adlaw daw ang mga opisyal sang syudad makiginunanon man sa mga Highland resort owner agod mga bay nga magsiraman sa adlaw nga Domingo. Pero may ayo nga balita kay ang mga tourist destination sa Don Salvador Benedicto bukas iha para sa mga bisita. Basta, istrikto lang ang pagsulundan. Amo ina, ang importante kay kanamo-damo, libo-libo ini mo, ang luyag magsulod sa mga matahong nga lugar. Amo ini ang ginkasugtan para nga abanse kamo nga may ihibalo. Basi bala nga kung magpadulong ka to, uyang ka oras, pabalikon ka, kay wala ka booking sa Sipalay, naglagaw-lagaw ka lang gusto mo dito, hindi kamo makasulod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48. Mabalik kami pagkatapos ini. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, Behold, we are going up to Jerusalem. Iyari ang schedule sa Aksyon Radio Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 sang aga, tubtob las 9:15 sang aga, regular programming. Las 10 sang aga, tubtob las 11 sang aga, ang pagkataho ni Samson. Las 11:30 sang aga, tubtob las 3 sang hapon, regular programming. Las 3:15 sang hapon, tubtob las 4:15 sang hapon, ang kasaysayan ni Harang Estel.
Las 4:30 tubtob las 10 ng gabi, regular programming. Abril 1, las 4 ng aga tubtob las 4:45 ng aga, regular programming. Las 8 ng aga tubtob las 12 ng udto, Fatima. Las 12 ng udto tubtob las 2 ng hapon, Pagtuga. Las 2 ng hapon tubtob las 4 ng hapon, Si Abel kag si Cain. Las 4 ng hapon tubtob las 6 ng gabi, Abraham amay sang kapungsuran. Las 6 ng hapon, sign off. Abril 2, las 4:45 ng aga, sign on. Las 5 ng aga tubtob las 8 ng aga, Moises kag ang Exodus sa Ehipto. Las 8:15 ng aga tubtob las 12 ng udto, ang pulong. Abril 3, sign off. Abril 4, regular Sunday programs, marin las 5 ng aga tubtob las 9:30 ng gabi. Kabay nga ang mahal nga magkaako, padayon nga magaubay sa aton tanan. Mangin kaupod naton siya sa aton nga adlaw-adlaw nga pagsinalayo, kag mangin salantigan sa aton mga desisyon sa kabuhi. Pope Francis said, "Love is a gift that gives meaning to our lives. It enables us to view those in need as members of our own family, as friends, brothers, or sisters. May we be able to show our love, mercy, and compassion towards others, especially the poor and the needy." This is DYEZ, Action Radyo Bacolod, inviting you to contemplate the real essence of life. Sa Bacolod, Action Radyo. Lent, a time for renewing faith, hope, and love. Following in the footsteps of Christ, in concern and compassion for all, is the highest expression of our faith and hope. These are excerpts from the message of the Holy Father Francis for Lent 2021, entitled, "Behold, we are going up to Jerusalem." Iyari ang schedule sa Action Radyo Bacolod para sa Holy Week Special, Marso 31. Las 4 ng aga, tubtob las 9:15 ng aga, regular programming. Philippine Standard Time, las 6:52, ang masunod nga isyu kag balita idulong sa aton
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 54, ga monitor ako kahapon ang palayag ni Horacio bala, ang konsultant sang kompanya ining IPM CDC bala, nga nagahakot sang basura. Padayon kuno ang ila pagakot sang basura. Kay may ara papatigayonon nga bidding sa masunod nga kontraktor sang syudad sa pagakot sang basura. Suno kay Horacio, maga-intra sila. Makigbahin gyapon sila sa bidding nga patigayonon sa Abril 5 sa Bids and Awards Committee. Suno kay Horacio, padayon sila sa pagpanghakot sang basura bisan Semana Santa. Mayo man ni kay kung pabayaan mo ni ang basura sa syudad sa Bacolod, sa sulod sang 3-4 kadlaw, manimaho ini ang syudad sa Bacolod. Tilang taon ta kay may bidding sa Lunes, Abril 5 ini. Lang taon ta kung gaday sino ang may kursunada nga mag-intra sa bidding. Pero kung wala sa mag-intra, sigurado ang IPM CDC gihapon ang mangin tagakot sang basura sa syudad sa Bacolod. Basta pisanon lang. Kag hindi lang mag-uyaya bala ang pagpanghakot sang basura, kag hindi pagpabayaan nga manimaho man ang iban nga mga kabaranggayan dire sa Bacolod. Sigurado ang Bacolod siguro daw wala naman duha-duha base kon i-extend man nila ang serbisyo sang IPM CDC dire sa syudad sa Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination!
Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, Philippine Standard Time, alas 7. Ang masunod nga isyo idulong sa aton sang Philippine Standard Time, la City 1. Daw ginahapo kita sa oras. Ano ang mga balita, ini iya maayo ini. Ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga pangakaso na si paon sa pwesto ining mga kurap nga katapo sang kapulisan. Maayo man ni nga mando te kay kung tagaan mo lang suspension, pagbalik ya, amo man nagyapon ng imuon kay mga skalawag ini sila mo. Mga basura bala sa kwerpo sang kapulisan. So, kung imo siya ibalik sa pwesto, suliton niyang illegal nga bulwaton. Tisiling sang presidente, si Pao na lang kakason ang tsapa para nga papahuwayo na. Sila sa presidente kadamo sa mga aplikante nagakabagay nga magsulod sa pursa sang kapulisan. Kaghanda tungdan ang ilagin sumpaan nga magserbe kag proteksyonan ang interes sang publiko. Ako niya upod ako dire. Ano no pa na? Kadelikado kung may mga sindikato sa sulod sang PNP, kundi ang tao daw wala kasiguruhan, pangayo kabulig sa kapulisan, base ang pangayuan mo bulig, sindikato, kag upod sa mga kriminal, mga illegalista, disgrasya kagid. So kung may mga kaso suspendido kag iban pa, kakaso na lang. Amo ini ang mando ni Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 3. Mabalik kami pagkatapos ini. Nalipay man magbalik sa ubra. Galing. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasba ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last city size ba? Seated pailo, no? Inigo man, wala man makaluwas. Ini mga balita kag isyo gindulong sa aton sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Diwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod,